Tanod, Bilason matapos gintiro sang anay punong barangay kag subong. Barangay Kagawad sa Hibawan Sur, Mandurriao. Nakatutok, John Sala. Nagakayos ang salakyan ang 57 anyos nga barangay Tanod nga si Bilyardo Dakin sa Puloy-an Sinisa Sampaguita Subdivision ni Hibawan Sur, Mandurriao sang hinali lang ginpalapitan kag gintiro ni Arsenio Gabanto, 70 anyos, kag kagawad sang nasambit nga barangay. Isa kaigo sang bala sa tuong nga guyang naagom sang biktima. Suno sa asawa ni Dakin, may daan na nga hiligutan nagduwa nga mahimo rason sa pagtiro sa iyabana. Sang naligad pa nga tuig na. Karon may nagpalapit sa iya, nabala niya nga may nagalakat. Karon natandog ang iya ulo, pagliso, naglupok ang pusel. Gilayon man nga nagsungka sa nagresponder nga kapulisan ng sospek kag ginako ang krimen. Ay, kadugay naman abla nga doon na pikon ako bala. So, sa totoo, ito laban. Okay man ako kung sa bagay, nulsol man gani ko na imo ko na kiti. Instantaneous na kita kag na amo pa nyo natabo na bala. Preso sa Mandurriao Police Station ang sospek kag padayon naman niya ginabulong sa Western Visayas Medical Center ang biktima. Upod kay Cirilo Rentuque, John Sala, 1 Western Visayas.